Live poultry nga halin sa Luzon kag Cordillera Administrative Region ginadumilian nga makasulod sa Iloilo City bangod sang pamahog nga dala sang bird flu. Ini gitutukan ni Zen Kilantang live. Zen? Kate, umpisa subong adlaw ginpatuman na ang temporary ban sa nga live poultry kag non-poultry sa Iloilo City halina sa mga lugar nga may kaso sang bird flu. Nagagwa nga makalalato ng avian influenza o kun bird flu nga isa ka viral disease nga nagaapekto sa nagkalain-lain nga say isang food-producing birds kapareho sang manok, pabo, pugo, pati na ang wild birds. Sa di naapektuhan ng mga duck and quail farms sa Bulacan kag Pampanga matapos magpositibo sa bird flu. Sunod ang Laguna kag Camarines Sur bangod sang surveillance and testing. Una na nga nagpagwa sang memorandum circular ang Department of Agriculture sang guidelines angot sa hulag sang poultry products kag byproducts. Bangod siniluyag sang Iloilo City Government nga proteksyonan ang poultry industry sa syudad, rason nga gindumilian na ang pagsulod sang live poultry, wild birds, lakip man ang fresh eggs kag balot halin sa Luzon area partikular sa Region 1, 2, 3, 4A, Region 5 kag Cordillera Administrative Region umpisa subong nga adlaw tubtob Mayo 7. Diri sa Iloilo Terminal Market nagabili 6 pesos and 50 centavos tubtob 8 pesos ang presyo sang itlog depende sa kadakuon. 2 pesos and 50 centavos naman ang itlog sang pugo samtang 13 pesos ang bilis ang itlog nga pula. Ang dressed chicken 163 pesos per kilo. Suno sa mga manugbaligya indi estable ang presyo sang itlog bangod nagasaka panaog apang madamo naman ang supply bangod mataas ang numero sang local poultry sa rehiyon. Okay, malaki bastante makami sa supply. Kay dire man na mabakulod. Why man gid nagtaas gid ang presyo subong ma'am daw steady man kay daw abunansya man ang itlog diri sa aton. Kay damo mga lokal nga mga poultry diri sa aton man. Ginpahayag sang Iloilo City Veterinary Office hindi mangin problema sa supply ang table eggs sa syudad apa ang ginakabalakan amo ang supply sang balot. Ang balot gamay-gamay kay 10% ang production ta 90% kaligid sa Luzon. But then until now out of sa 30 days nga study sa Bureau of Animal Industry kag sa Department of Agriculture, major gahapon nga problema are ducks and quails. That's why including embryonated eggs or ang balot kay kadamuhan nga nagpektuhan dito sa Luzon, ducks and quails. Dugang pa sang veterinary office may manug-abot nga supply sang balot bangod on transport na antes pa ipatuman ang ban sa syudad. Nagaapil ang ahensya sa mga major distributor sa syudad nga limitahan anay ang pagbakal sa iban nga lugar kag kun mahimo lagaon na ang tanan nga stock sang balot antes nila ibaligya. Natala na nga i-release subong nga adlaw ang executive order sang alkalde angot sa banning. Kate, nakiksapol ng ahensya sa Veterinary Quarantine Service agud masiguro nga mabantayan nga wala sa may makasulod nga poultry products sa syudad kag naka-coordinate naman ang City Veterinary Office sa mga shipping company. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.